Mga kakson istorya sang kabuhi kag of course kung paano bala nalampawasan sir sa gobya ang mga pagpanghangka tungkol sa naton sa liwat sa tiyak naman nga linya. Sir, good afternoon once again and thank you so much for gracing us here sa Action Radio Bacolod, sir. Mayong hapon liwat Action dyan kag sa at admin sa Action Radio. Madamo nga salamat sa mga opportunity. Kag sa nagapamati sa radio kag sa nagranto sa Facebook Live. Thank you Mayong so hapon much. sa inyo at tanan. Yes, sir. No. Anyway, let's go straight, sir, sa ito conversation. Gusto ko lang mabalaan, sino si Sir Sigobia, taga-diin kagid, sir, and anong imong childhood, abing mga history, tub-tub nga, nakalambot ka sa isa ka estado bilang isa ka professional teacher? Okay. Si Edwin Sigobia, Action dyan, isa ka ambisyoso nga bata nga gusto makatapos gid. Kaya nakita iya ang sitwasyon sa iyang pamilya kag ang mga utod yan ng kinahanglan gibulig. So that was 5. My life started nga miserable. Kay si mama natiruhan. So si papa ng asawa luwat. And that moment, sir, 5 years old ka pa lang. So wala pa gid ang proper guidance. So natabo nga nang misguided kami na masura. Pero gaskwila sir ya. Still katugyak pa sa eskwelahan para maka-attend sa klase man. Ni Ma'am Tuding, ni Ma'am Almaho. So time passes by sir, grades 1 to 5, ara ko sa Lasal. Pero hindi lang sa Lasal actually, drama sa Redemptores. Kundiin pwede nga pangayuan kag pangitaan sang pamasura sir. So amo na sir, si Edwin dilagay sir sa una sa Kamunsil sa bata. So nag-transfer kay na patay ang malay na mo nadula naman. So diri kami na-transfer sa likod sang Lasal. Kamunsil man ang iyang street. So time passes by, grade 1 to grade 5, para ko na sa Lasal man pagka alas 3 or 2:30. Ang routine ko sir, to same lang, habitual ng kadto sa Lasal, mga ngayo. Good thing lang siya kung may ara ang mga concerts or may mga events sa Lasal man. Kaya so, dira kami katulog, karton, kag ang kapal na sir, amo na mo ginahimo nga tulugan. So kanami man kay damo tato na ano man na pangayuan ng mga manong kag lang man. So salamat gid kay tungod sa ilang piso nagbago ang kabuhi ko. So isa na sumong ka teacher kag ang process actually sir hindi mo gid man detailed isa-isa mo pero grabing process sir, grabe ang imo nga sacrifice para lang malabot ang ando man. Ay hindi naman ako kumbaga kita nila ay mga istorya pero nag-meet kita sa isa ka vision na gusto tayo makatapos kag malipap ang family nga ginatawag nga mas stable. Hindi man gid mamagaranon pero at least happy ka. So kamo na sir. Ang story mo sir no from rags to success. I cannot say nga riches gid man no because kadamo sang definition sang synonyms or definitions sang netawag naton nga riches. But if balikan naton sir sa temprano nga edad wala na ikaw sang ginikanan. At the age of 5, na-mention mo bago lang, natiruhan ng imong iloy. Can you please draw us back sa sina nga moment, sir? Are you with your mother that time? Masa natabong insidente? And after sina, ano nagsulod si mo kuminsaron? Actually, sir, fresh pag-isa ko nga mind. Kami ni Edward ni Tutong naggalantaw sa TV Patrol that time. Galantaw kami TV. Mga around 5 p.m. sa hapon. So ang amon bala ginahabo isang bato. So si mama, may pagkaisog man. Kaya man siya man, nagaboy ng bato. Isa na sir, pagka isa pagit, isa na lang gid bala. So ikatatlo gid sa ngaboy, nagwa si mama, pag ni mama amo to diyon, tumbalan sa wala pilas or tumbalan sa nga ginatiruhan na pero that age sir 5 natingala ko. So nakita naman sa dayon naman sa TV Patrol nga ginahinga daw sa emergency room. So that time sir, dito na din nag-start ang tanan nga kami sa nga akong mga utod, nagotak-otak na kay wala nang mother kag amo na ang natabo. Si papa nang asawa liwat. So good thing naman sir kay ang asawa ya raman subong si nanay, amo na subong ako magginabuli-buligan, kag dira magbisiya di ka stay sir. Pero ang process sir, grades 1 to ti amo na dahamo nga mga mga bully sa mga classmates o ano. Pero amo na sir ang nagpahon pagid sa akon nga padayunon ng pag-eskwela kay tigado na sir mo wala naman kabalogid ko nga wala man kami kwarta inog hatag. So naninguha si Edwin para lang makatapos Edwin nga matagadlaw nga tanang gakaeskwelahan wala balon.
So kung gapangat ngayon man ko balon sa ako mga classmates si Miracle ginatagaan ko sa mga maestraman kanami sir good thing kay ang mga maestra sir nami kid mga mentors elementary high school even if sa college sir kanami gid kay Lord kay kinapamatian niya gid ang mga pangamuyo ta kung sincero lang gid kita ako na sir nakasubay ko sir tungod sa mga tao na hindi ko man pamilya nga willing to help amo na sir. Kanami no pamatian kay Sir Edwin ang story was very very relevant. Damo sa experience ang kaangay sa Nidri at the early age nagsugod kina sa pagpanikasog. So you have mentioned already sir no ang imong educational background, but pwede mo kami gaan sa mas specific na detalye. Diin ka nag-eskwela elementary, high school, hasta nga nag-college ka, hasta nga nakatudlo ka sa karon sa Banago Elementary School too, sir. Okay. Action dyan, naka-graduate kita sa elementary sa Don Alfredo M. Montelibano sa Villamonte na nga part. Dapat high school sa Luis Orgas National High School. Or in sa high school, sir, amo man ang way ko, since wala na ko na ngayon, grade 1 to grade 5 na ngayon, grade 6, sir, pagka high school, panag-og naman ang ato ng obra, sir, ngayon lamon, kung ano ang makapangita sa obra, sir, o makakwarta para makakatula sa skulahan. So, fortunately, nag-apply kita sa scholarship sa Teaching Anak Negros, nga based na, sir, sa Netherlands, nag-apply ito da. Kaya isang high school, sir, si Nanay, bala niya ko nga maobra na kuno kay ang mga classmate or tupad balay namon nga obra na sa Gaisano sa biscuit niya department store. So ang sabat ko sa iya nay may eskwela ko ya. So gyam bala na ko ni nanay nga that time na ambisyoso ka gid kuno. Pero ako ya sir nang gusto ko lang tani wala nang emotional support kay that time wala makabikwarta mo na kabalo na ko na. Pero amot nga time hindi pagid mahatag pero ama ko hindi man nila sala kung magbiktima naman sila sa circumstance nga wala sila mayo na proper orients sa ilang mga childhood. So ako na lang gid hindi man sa happening moment. So nag-eskwela ako sa Kaluyan, that is good kid. Naka-eskwela ta sa West Negros College before. Nag-apply man ta sa working student Kaluyan sa Teaching Anak. Dila sir do matipatibawas man sa matagadlong at tanan nga 800 per month ang imo pay doon para lang makakatapos sa eskwelahan. Kaya sa Wisneg naman sir free 18 units. So ang imo na lang problemahon sir kung paano ka eskwela, PT projects. So good thing lang may mga boss nga kanami gid sila ni Doc Olom, Doc Ray kag ni Sir Eslabon. Kanami kay ara sila ready to help. Good thing man sir kay nihuwang gid sir kay wala kanan-an wala kay aga ka pali sa eskwelahan 5:30 maabot ka sa balay mga 10 PM na kay mubrahon mo pa na sir ang usual routine naman na that's why si papa to sang buhi pasagya man niya ko nga do boarding house lang ang balay kay hindi ko man mabasa sa papa pero wala sa kabalo kung ano man pangabudlay ko sa eskwelahan sa West Negros para lang makatapos even if Sunday ara kay ginapatawag ni Sir Juben kay may mga events kami sir. So that is good man sir ay pag-graduate to sir 2011 nag-apply ta diyon sa private school. Even if nawala pa ko ng board pastor or lot gingkuha ko ni pastor sa Gadal, kanami gid kapag open arms multi grade 2 at ginatuduan sir kinder to grade 6 dito tanahanas gid kanami gid sila nga ni pastor kag ni sa mga teachers man nga gina-mentor man ko. So pagkagasulod ko di sir sa Banagot ko actually 3 years man ko sir nag-apply sa public school. Gabi gid ka stiff o gabi gid ka good life magsulod sa public school. Good thing kaya ang Ginoo may plano gid ipakasulod yata diri sa Banagot ko kag kabalusa nga kinahanglan gid ko di nakita ko man ang ilang nga sitwasyon. After na sir 8 years na ko actually kagapon July 1. So amo na sa nag-eskwela pag kita masteral after that nag-eskwela pag kita doktoral. That is good gid kay isa sa mga professor ko sir sa college nagambag isa kung gusto mo malabot ang imuhan do, eskwela ka lang eskwela, kay malabot mo gid. Exactly sir, to ligid nga through this education, kadamo sa mga opportunity nga nalagabot. That is good sir. Action dyan. Kanami no sang lakat sang istorya in terms of educational background nga isa ka estudyanteng nabudlayan nagahimakas nga makaeskwela sa karon nagasalig nga ang edukasyon gyapon amo ni makabulig sa iya para malambot yung handom sa kabuhi. And now, sir, we've learned nga ikaw dara sa Banago Elementary School 2 is also helping those who are in need through school supply. With this project, school supply mo,
sagot ko. Can you please tell us something about this particular advocacy, sir? Yes, sir. Thank you for that bringing that kind of question, sir. Kanami, sir, no, kay pagsulod ko di, sir, that was July 1, 2015. Nakita ko din senaryo, sir, ang mga kabataan, wala papel, wala notebook, magkuha ka. Okay, can you please get your ball pen? Sir, wala ball pen, papel. Na, minsan ko, sir, nagtulok na mo sa langit, tag na nga muyo, Lord, tagai ko bisang initiative, ano nga intervention ni Lord nga makabulig ko sa mga kabataan. So, Lord, kay wala sila balon, wala pa sila ano. Ako man as a teacher, hindi makukaplis nila tanan kay tigado na sir mo kay kabalogid ko sir nga ang ilang need ng mga school supply. I was there before nga kinahanglan ko gid tagaan sa kamuna. So God is good gid sir kay una lang man joke lang man ko sa ako ni sa friend nga ma-create uri sa kamo ni ay school supplies mo sagot ko. Good thing sir nagpatok pag first year pala nato 2015 nagpatok damo nagatag sir nani so ang mga kabataan sir nalipay man nakita ko gid sila nga mga mata kag nabatyagan ko gid sir sa ako nga tagipuson nga nalipay gid sila kag ang ilang nga absenteeism sir wala na ay hindi na bala mo gina ka steady kumaga hindi na habitual kumaga na inspire sila sir because every time kung perfect sila nga attendance per week may ara sa notebook may ara sa lapis may ara sa ballpen wherein na-encourage kita sir tag until now sir kanami gid kay 8 years na tadi pinapadayon tag ginamo ng programa tagapasalamat dito sa aton nga mga donors sponsors nga ready to help gid ang Alpha Sigma Pi Rotary ang GCI Bacolod si Ma'am Donalyn Lastima damo sa ginatap kumbaga sa una nga ako gapangayo iso para sa akon subong naman ginapangayuan ko naman para sa akong mga estudyante kay kapaluman ta sir nga kapigado gid isa gini ka isa sa mga schools nga depressed gid nga kinahanglan gid ang bulig hindi lang actually sir school supplies kumbaga may ara man ta community outreach nga bugas mo sagot ko man sir kay may mga friends man ta nga willing to help basta kabaluman sila sir nga ano ka man sincero ka man kag ang imo nga sinseridad ara gid sir damo sir mga kay bayanihan ni sir sa tabok sa bayanihan sa eskwelahan ta actually ari ko sa eskwelahan kay sa balay wala to signal sa tabok ni sir ng baybay na dayon kag ang ilan na mga panimalay sir kawayan kaluluoy gid sir kung magbagyo amo naman na diyon ma-create naman ta na diyon sa mga community drive kay para somehow mapalipay naman sila sir kag kanami gid kay damo gid feeling nga mga tawo nga magbulig kag hopefully by 9 year ta damo pa gid nga mga tawo nga matouch kag makakontak ang makabulig man ta di sa mga kabataan hindi lang sa kabataan kundi sa aton mga ginikanan nga proper education gid kabuligan gid ang mga kabataan kay kabalugid nga pigado na so ang emotional support lang gid ang mental health mga kabataan kinahanglan ta gid na sila ipa-strong kay kabudlay na gid ka damo na gid sa problema sa kalibutan action dyan. O kanami, you have that passion, but of course, at the same time, you have that compassion and mercy to those who are in need, sir. And recently, June 10, 2023, you received a recognition as a TOGA. I thought, gani, sir, you are not only a TOGA, but you are a TOTGA in terms of your own passion and compassion. Are you expecting to be receiving this award, sir? Actually, sir, that was May, nagpass sila sir sang application at GCI Manila. Ako gid yung pasalamat sir no GCI Manila. Sang application for this TOGA award. Ang first setting wala gid kuya sir nagama ko nga kay damo sir pag first pa lang pagpass ang application damo na sir nagpass. Nakita ko suno, kadamo na kag mga baskugan na sir nagpass ko. Sinagama ko kay Lord para ni sakon pasudlam ako ni Lord. Pero do dako gid situation ko sir kasi no ay kadamo pa sa akon second forms kag kadamo pa sa ulo brown di. Pero may nagtap sa akon sir kag message ako nga Edwin nakapass ka na sa ano kuno wala pa ma'am kay medyo busy sila hindi deadline na naman sa Friday. Tiyan mo ko to ni Lord. Kaya ko ni. So good thing lang sir pag ambal ito pagkahapon natapos naman kumbaga thank you Lord. Kay kinahanglan mo sir sa isa sa mga requirements no mga ayo pa sang referral sa imo nga school head or anything naman to. So gimpili ang principal Ma'am Giselle Ipaguntalan salamat kid ma'am. Kag ang ako ni sir sa estudyante si Nicole Agom kag ang amon nga master teacher to nga yung sulatan ko nila sir kung ano ilang mahamal masakon. Good thing siguro no wala man ko nabudlaya kay pagambal ko natambal sila short win mahimot takti pagkahapon sir right away nakapasa ta diyon sa ato requirements kag amo to sir dog wala man ko is Lord
makasulod ko ayhan. Mm. So that was June 3, sir, Monday na klase pa ko, may nagdawag si President-elect sa taga Manila nga, Edwin, gariwan ko na, good morning, is this Edwin Segovia? Speaking, wow, congratulations, sir, you're one of the, no, na-speechless ko dito, ha? Tuod, amon to, kumaga, ang akong tanang nga travel, sir, all paid expense, yung ano nila, yung sagot nila, ang hotel, travel, kag even if may harap ako, sir, ng cash price, kag computer, kanami, kay kag after to, sir, din ako niya June 10, okay na to. Kaya ka na salamat, Lord. Kag kanami, sir, kay sa tayo na namon, yung laing istorya, kung kumaw, gabi, God is good, gid nga gipadala ako ni kay mayara kami to, sir, isa ka contestant man, nga teacher in sped siya, sir, nga hindi siya mayo katita, pero gabi, sir, kadami, gid. Kag amo to, sir, wala ko nag-expect nga pag-abot to sa Bacolod, with the help of DCI Bacolod man, si Ma'am Donalyn Lastima Guerrero, nga, Dwin, may doctor mo, ha? Ha? Para sa anuman, amo ni. Kamo na to din nag-start, ang DXN, ang Gcash, ang GMA, kumaga, until now, kumaga, amo na. Kaya one way na, sir, gusto ta, ako saan na tayo ko tinak na hindi ko ni gusto ko ni. Kaya nga, diri ko lang, sir, ang mga platform na makahatag man inspirasyon sa mga kabataan. Hindi lang ang kabataan, mga nanay man, pag nadulaan pag-asa nga, believe and do your best always. Kaya surrender everything to God, kaya siya na nakabalo kung ano ang atong mga plano sa kabuhi. No, kanami, no? Pero, sir, what's your advice, what's your message, no, sa tanan nga mga nagapamati sa karon, be it a student who is struggling sa iya nga pag-eskwela, bangod nga ginakulang sa financially, be it sa teacher, nga manakita ang iyang mga estudyante nga mo silang kaimtangan, or be it sa tanan nga mga ginikanan out there, nga the same thing, struggling, nga dunadulaan pag-asa nga masarangan nila mapa-eskwela ilang mga kabataan. On your particular example, you as a considered a model, no? Anong imuluyang ipalabot sila nga mensahe, sir? Mensahe ko lang gid, surrender ta lang gid tanan ang atong ginaobra sa Ginoo kay siya na nakabalo. Kag ang hamba ko lang permission sa akon nga mga speeches kung nga gina-invite ko, sir, may purpose. Kung membro ka purpose, very good. Pero sa akon naman sa purpose, first one, planuhan mo kung anong makapamayo. Ang plano na, sir, kailangan mo sang second P, ipurso mo ng plano kay kabalo ka nga makapamayo, pag makapalipay sa taho, kay subong na sa kalibutan, sir, dapat kailangan buligay mo, hindi dapat bitterness, dapat better dapat. So next P is persistent. Dapat ang imong plano ipurso mo kag dapat persistent ka nga kinahanglan matapos gid ni, kinahanglan ma-work out gid ni, ma-materialize kini, just like sa atong school supplies mo, sagot ko kag ang atong kindi party, sir, sa atong mga kabataan for 8 years man. Last Friday nag-celebrate kami sa akong section. Every time mo may section advisory ko, sir, na enjoy ko gid sila, kaya nga ako ni sa nationalist, sir, ang kindi party kay grade 6 na sila, amo na yung last nga stage sa ilang elementary life, kumaga next year, high school na sila. So, hopefully, by God, nakabulig man. And the last piece, sir, pray gid. Siya gina nakabalo sa tanan niya. Hindi man ta tinlo nga tao, pero grabe gid ang Ginoo. Open arms siya gyapon gina-accept. Kay kabalo siya nga kita palangga ya gid. Kag buhi ang Ginoo, kag madamo gid sa nga plano sa atong kabuhi. Kung ano ara ka man, dapat obey lang ta sa iya sang mga plano sa atong kabuhi. Thank you so much, good Sir Edwin Segovia, the 10 Outstanding Guru Awardee sang JCI dito sa Manila, mga kaakson nga ginpasidugan sa Hunyo 10, 2023. Sir Edwin, hope you will be able to inspire more students, more teachers, more parents, and more Filipinos. Maayong hapon sa liwat mo, Sir Edwin. Madamo nga salamat akon dyan. God bless you more, padayon.